Sa distrito sang Molo, security guard nga nagsita sang hubog sa dalan nabunan. Si Roger Sukal dito nakatutok. Anom kapila sa nagkalain-lain niya parte sang lawas na angkon ni Stephen Elevencioni, 31 anyos sang Zone 6, Kalumpang Molo. Ini matapos nga mabunaan sang suspect nga si Edsel Magsipok, 28 anyos sang Zone 6, Boulevard Molo. Alas 9:30 kagabi sa Bangga Maling, Barangay Boulevard Molo, siyudad sang Iloilo. Suno sa biktima, nag-ugat ang tanan sa pagsita niya sa suspect nga nagaikis-ikis samtang nga nagadala sang bisikleta bangod sang kahulugbon. Bike sa? Ang minute kasi malabot sa auto. Nga ginasundan mo? Oo, ginasawayo sa. Oo. Nagsawayo siya sa tansa pa lang to. Dumating siya lang yung kabutan mo. Depensa naman sang suspect nga nagpangayo na siya sang pasensya sa biktima. Pero apisar sini, ginkastigo siya, kag para nga makadepensa, nagbato hasta nga nakibot na lang siya nga may pilas ng biktima. Yan ba yan, nakainom ka? Supo, sir, nakainom ko, pero pasensya ka lang. Di, yan ba yan, ulitunta ka sa punta? Pag tawag ya, nagpundo ko. Pag pundo ko, tinindakan niya ko dayon. Apisar nga wala makita ang patalom nga gingamit, porsigido sa gihapon ng biktima nga magpasaka sang kaso nga prostrated homicide sa sospetsado. Roger Sukal dito, 1 Western Visayas.